Iloilo Newsline. Magapangalagad na ang programa nga Iloilo Night Watch sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Gimaras Antique Aklan kapis syudad sang Bacolod kag Negros Occidental ilabi na sa sagwa sang pungsod. Ang ini nga programa magadala sa mga balita, impormasyon kag magasipad-sipad sa mga issues nga mangin patas ang presentasyon sa tanan kag mabatian sa Facebook page kag YouTube channel sang Iloilo Newsline. Ang Iloilo Night Watch mangin mata kag dulunggan sa mga listeners kag mga viewers kag ining mabatian halin las 8:30 sang gabi tugtog las 10 sang gabi. Oras sa Pilipinas, 39 minutos na nakaligad sa alas 8. Good evening friends, good evening sa atong mga listeners kag mga viewers. Maayong gabi Banwa, kamusta na kamo tanan? Welcome sa Iloilo Night Watch, diri sa Iloilo Newsline. Nagapangalagad kita humalin subong nga oras tob-tob las 10 sa pagdala sa mga impormasyon, mga balita kag mga issues nga aton pagasipad-siparon. Please like, share, and follow our FB page, Iloilo Newsline. And if you have a comments, suggestions, reaction, or shout-out, you can reach or text us in 0929-254-4135. And click the notification bell for more updates and subscribe sa amon nga YouTube channel sa Iloilo Newsline. So hindi gid kamo magkalipat sa pag-like ha, like, share and follow no sa Iloilo Newsline. In order nga ma-notify kamo kung may mga insidente, may mga balita, insigida nga inyong mabatian. Standby sa aton nga mga listeners. Hinaulat-ulat tamaan ang ADA Talk to the Nation ni President Rodrigo Duterte subong nga gabi. Basi may mga pronouncement ang presidente. Pero standby kamo sa mga dalag ko nga mga balita nga aton natipon subong adlaw. Yara sa ato nga linya ang Pag-asa Iloilo. Upod sa kaya Sir Charlie Dipra, ibaluon naton ang sitwasyon sa panahon. Iloilo Newsline Weather Update. Sir, mayang gabi. Hello? Mayang gabi. Why? Ay sa sulod? Why? Otod guro? I-check ka na? Otod? Okay. Ara? Sulod sa? Okay. Sir Charlie? Utod. Standby lang. Kaya redial kita. Ibaloon nato na anay ang sitwasyon sa panahon. Rana sa atong linya si Mr. Charlie Dipra. Sir, mayang gabi. Why Japon? Hello, sir. Di why sulod? Why? Hello, sir. Why ganyan sulod? Liyo ko, i-check mayo na be? Ikaw na, gigot na? Ara na? Sir Charlie Dipra, for the third time. Mayang gabi, sir? Yan, mayang gabi kada mayang gabi sa tanan nga. Tagpalamati kada viewers ang Iloilo Newsline. At pinakawaling lakas ng panahon karon nga adlaw Lunes, Onyo 21, 2021. Sunta karon nagapito sa Luzon ug Western Visayas. Baka sini nga sistema diri sa aton sa Western Visayas sa gyapon magapangibabaw magalumon nga kalangitan. May mga lapta-lapta nga mga pagulan pagpangilad panag-uob dala sinin southwest monsoon o panhabagat. Makasarangan naman niya angin, magalin na bagat na nakatungdan, magagana sa makasarangan niya pag ang temperatura na sa 25 to 32 degrees centigrado. Ang adlaw nagtunod alas 6:14 kinas sa hapon, nagabutlak alas 5:29 buwas sa aga.
Ikaw mo na pinakauling lakas sa panahon, gikan diri sa Iloilo Pag-asa, Charlie Detra. Sir, may ara kitang LPA? Good, sir? May ara kitang LPA? Yes, sa karon meron kita ginamonitor nga tropical depression na sagwa sa mga Philippine Area of Responsibility. Uli ini na sitata na sa 2,265 km na sidangan sa Visayas. May kamasugo naman niya hangin na sa 55 km per hora malapit sa sentro. May pagmadas sa 70 km per hora. Ang movement niya sa nasa west-northwest sa 20 km per hour. Pag nasabi ko tropical depression sa karon, base sa aron pag-monitor, manubuot sa para man area of responsibility, sir. Pero ang ining pag-ulan-ulan diriya sa aton daw wala hindi inidala sa tropical depression. Yes, ang mga pag-ulan na experience nato na ilabi na din sa aton sa mga sulod sang Lilo, hindi dala sa tropical depression nga sa Oh, I see. okay. Sir, daw malawig kay nang adlaw? Yes, medyo malawig ang aton nga adlaw sa karon bingod sa karon na adlaw kundi 21 2021 summer solstice sa karon kaga that's why medyo malawig ang aton nga adlaw compare naton sa gabi, sir. Okay. So malawig ang adlaw sang sa gabi. So kung subong nga gabi dapat pagtapos pa nyapon tulog dayon. Barikutot dayon. Hello, sir. Hello. Okay, nautod siya. Leo ko. Check. Okay na? Nautod na? Okay. Iloilo Newsline Weather Update. Bago lang ato na pakigangutan ng Pag-asa Iloilo, si Mr. Charlie Depra ang weather forecaster. 46 minutos na nakaligad sa alas 8. Yari ang aton nga mga headlines. President Rodrigo Duterte magapagwa sa memorandum may kangtanan sa guidelines sa pagsuksok sang face shield sa outdoor kag indoor matapos nagkonsulta ang mga cabinet secretaries sa Israeli experts. Delta variant o kon Indian variant naglapta na sa 80 kapungsod lakip na ang Pilipinas suno sa Department of Health. Delta variant from India total infected 17. Alpha variant 1085 infected from UK. Beta variant 1267 infected from South Korea. And Theta variant from Central Visayas, additional infected is 1. Sa dugang pagid naton nga mga headlines, lalaki nagpakilala nga negosyante sa mga negosyante nga fire safety inspector sa Bureau of Fire Protection Sara arestado. Kaga ang ining subject priso sa Sara Police Station nga kilala kay Tito Bernabe. Iklahoda President Raimundo Boyet Parcon pabor nga hindi pag-isuksok ang face shield sa pampubliko nga lugar. DepEd Secretary Leonora Briones nagmando na sa tanan nga regional directors nga i-release ang sang mas temprano ang 5,000 pesos nga cash allowance sa mga manunodlo antes mag-umpisa ang school year 2021-2022. Traffic enforcers sang Buena Vista Guimaras ginhit and run sang tuyo niya dakpon nga driver sa motorsiklo. Presidential spokesman Secretary Harry Roque naghatag sa update sa publiko may kangtanan sa COVID-19 situation. Kag molecular laboratory sa Antique nag-operate na.
142 ka mga bag-o tapos training nga mga pulis i-deploy sa mga police stations sa probinsya sang Iloilo. Reklamo ni Iloilo City Mayor Jerry Triñas kulang ang COVID vaccine sa syudad, nakalabot na sa Metro Manila. Ginsabat ni Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque ang reklamo ni Mayor Triñas. Top 9 most wanted sa Miyag-aw kag duwa pagid ka wanted dakop sang kapulisan. Punong barangay sa Concepcion ginkasuhan sang dereliction of duty. Escort vehicles sang BJMP nabungguan. Kag hugot nga pagbantay sa mga border control checkpoints ginapatuman sa gyapon sang IPPO. Standby sa atong mga listeners, standby sa atong mga viewers, 50 minutos na o kung 48 minutos na nakaligad sa alas 8. Mayo lang ang pagpamati kay GB. No, salamat sa pagtanaw. Balihog lang padala kamo diri sang inyong mga mensahe kay amo nina nga pagbasahon. Balihog man like, share and follow sa Facebook page sang Iloilo Newsline. Sa mga pumuluyo sa syudad, more power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. Adds lumber supply and general merchandise sa Pasig City. Nagabaligya sa portahan sa balay, habba kag lumber products. Nagabaligya man sa sinako nga bugas kag uling. Please contact 0908-129-9169 o kon 0939-529-9320. Sa dugang pagid naton nga sponsor sa mga pumuluyo dira sa Dingli, Dueñas, Pasig, nagapadulong sa Dumaraw. Base gusto nyo nga magbakal sa nga priska nga isda, kaga iban pa nga seafoods. May seafoods na galis ni Jima, no? Kag Digol. Ara da sa crossing patio Dueñas. No? Pag dulog nyo sa lakyan, ara lang sa unhan, mga 20 meters away. Ara da sila nakapwesto. Damo to sang mga priskang isda kag mga seafoods halin sa istansya. So gusto nyo magpaluto, kadtuin nyo da, luto ka mo, da bit-bitan nyo puli. Kay willing sila anak nga magluto. Kay kanamitorn sang ila nga mga isda, sang ila seafoods, may banagan, may ara sila nga pasayan, may ara sila nga daw, pitik-pitik na bla. Tapos, damo-damo nga mga seafoods sa nga mag-asawa ni nga Nijima kag Digol. So, kadtuin nyo, masyarin nyo da, kay pwede pa kamo makaayo sa ila nga mag-asawa. Mayo lang nga pagpamati kay Gina Bautista Noe Garces Gatorian, GB, Shera Pax Sanchez, kag kay Auntie Ting, good evening man, kag God bless sa inyo tanan. Kay Corporal Sanchez, kag kay Ma'am Ems da, may lang pagpamati. Thank you, Gid, sa taga-PCR, Police Community Relation, sa Campo Delgado. Salamat sa pagpamati diri sa Iloilo Newsline kapag subscribe sa YouTube channel. Kadtuan ta ang parte ni sa natalana nga magapagwa sa memorandum ka-guidelines ang presidente, si President Rodrigo Duterte, kaginahulat-hulat naton subong nga gabi, way mabalaan kung ano oras niya pagwaon ini. Pero may ara nga interview kay Secretary Carlo Nograles, ang chairman sang Interagency Task Force kung ano posible nga guidelines ang pagwaon ni President Duterte. Kaya ang pagbag-o sinisang guidelines, matapos nga nagkonsulta sila sa Israeli experts kahapon nga adlaw. Ang mga cabinet secretaries nagpakigangot kung ano to ang ginahimo sa mga eksperto dito sa Israel. How come
nga subong niya, way na sila ga face shield, wala na sila ga face mask, Allah, bagusto sila pakadto pakare, nga daw wala lang. No? So, safe na to sila. That's why nga naga-request ang Pilipinas, nga kung mahimo, i-share man nila ang ilang mga ginhimo abi sa ilang pungsod. So, ari diri ang Israeli experts sa Pilipinas. Kag hibaluon naton inakaron sa kay President Rodrigo Duterte kung ano ang kaundan sang iya nga guidelines. Pero before sina, yari si Secretary Carlo Nograles, ang chairman sang Interagency Task Force, no? Chairman sang Interagency Task Force kaya napakigangutan siya sang iban nga mga katapo sa media. I think it all started when some of the senators, being policymakers themselves, were in Malacanang, and then they asked the president. So the president mentioned na, dapat sa hospitals lang yan, or something like that. I wasn't there. So and then the senators kind of pronounced it. And then, so tamang-tama, we had an IATF meeting the next day. So it was discussed in the IATF meeting. So if the context was that he said the hospitals, what the IATF did is come up with recommendations apart from hospitals. Ano pa yung kailangan naka-face shield? Because also, sinabi ng some of our health experts, our DOH officials, na pag outdoor, hindi na kailangan. Okay, so it now boils down to indoor. So we listed places, list of places indoor na aming kumbaga appeal or recommendation to the president. And so the president was supposed to issue a memo, maybe perhaps this week, baka lumabas things out, then we can't really say anything. But just to say that a memo is forthcoming. A memo has to come out from the president himself, or at least the office of the president, para all enforcers will just follow. Yeah, para mag-status quo muna tayo until that memo comes out. Yes, because wala pa talagang IATF. No, and of course we have to understand the enforcers will just enforce what physical paper. Unless they have that, then they're just forced to just enforce the status quo. Nabatian si Secretary Carlo Nograles, chairman sang IATF. So mabalaan ni kung ano ginman ang kaundan sang Talk to the Nation ni President Rodrigo Duterte subong nga gabi. Kapin pangadaan nga mayari na di Delta variant. Ti Delta variant o kung Indian variant ni siya, gimpatahom lang ngalan Delta para nga daw hindi man mabutang sa alang-alang ang nasyon. Ti pareho ni Alpha variant. Iyan ni kay UK, Beta variant. Iyan ni ka South Korea. Ang Theta variant haliniya sa Central Visayas. So, amo ina ang mga variant na nga nakasulod sa Pilipinas. Kung madumduman ta pa, naghambal gini mga senador mo. Iba nga congressman, sakay Secretary Duque, sang Department of Health, nga san o kita mangudal, linga tiway pa man. Di karong kay ara na, nakasulod na, mangudal kita. Yari ang confirmation nagikan niya Undersecretary Maria Rosario Vergere, parte ini sa mga border control, no? Tapos mga parte ni sa mga variants nga ari na sa Pilipinas. Ukol sa Delta variant is yung high probability of getting hospitalized kapag kayo ay nagkaroon nitong variant na ito. Pagkatapos, yun pong longer time in the hospital, also masyadong mataas po yung mga inflammatory markers. So kapag tinignan ho natin ito, mukhang medyo severe po ang dinudulot na sakit. Pero katulad nga ng sabi ko, we need sufficient evidence. No, these are just initial observations. Ang pinaka-importante is our border control. Kailangan po pare-pareho ang pagpapatupad natin across the regions, at kung ano man po ang nairekomenda natin base sa mga advice ng ating experts, ipatupad natin na maayos. Nakikita ho natin gumagana ang ating protocols dahil yung 13 po
na individuals with the Indian variants dito sa ating bansa, na-detect ho natin yan through our protocols in the border. So sana po ituloy lang natin itong ganitong klaseng mahigpit na border control so that we can prevent that it reaches our community and it will have community transmission. Ang atin lang po talagang tanging hiling, no, na ang ating lahat ng mga institutions, pati ang aviation industry, they have to work with us. Kailangan po, no matter how strict our border controls will be, kung sila naman po hindi makakapagpatupad ng maayos na mga protocols, nandun pa rin po yung banta na pwedeng pumasok ang mga ganitong variant sa ating bansa. So kailangan lang po magtulong-tulong, and the aviation industry should be able to implement and ensure na yung kanilang protocols for preventing infections are there. Tiyambal ni Yusek Berhere, dapat magtulong-tulungan kita, bantayan tang border control, namin ang pabantayon si Secretary Duque. Isang una pa ina, nga hambal sa iya, nga mayara nga Delta variant, ay tama ini ka delikado. Ano hambal yan? Tiway pa man? Pariyo man nibla may COVID sa una to, pag sugod-sugod gibla, niya tiway pa? Mano kita? Hindi ka timo manghanda ya? Ha? Hindi ka galiin mo yung manghanda ya? Hindi kayo manira isang imo border? Mas temprano? Ti karon kay nagdamo. Oh, ano, hapaan mo? Amo na sala bla nga notion sa nga tao bla. Kinanglan tani temprano pa, preparado ka na. Kay kung hinali nga aragin man magsulod, napunungan mo ng imo nga borders, hindi nakasakasulod. Da pareho pantat la, hindi na sa makasulod to. Kay nga, na-stop mo na mo. Te karon kay ara, nakasulod na. Ano, kita naman magwa? Daw kabudlay man yun. O, Secretary Duque, para mo mabalaan, gobernador sang Guimaraso, positive sa COVID to. Symptomatic. Subong nga gabi na interview ni Action Josel, gin-confirm ni Governor Samuel Gumarin nga positive siya, pero pamilya yaya negative. Kag positive man ang congresswoman sa Guimaras, astang banaya si former congressman GC Raman Nava, galing asymptomatic sila ya. Ina suno kay Guimaras Governor Samuel Gumarin. Daw gapayo-ayo naman to si Gob. Daw okay naman sitwasyon niya. Ano may balatian sa nga dam comorbidities mo. Bino sakto na. Mayara siya ang nabatya nga high blood kaga diabetes. So amo na nga nag-ara sa hospital. Pero okay na siya. Sa interview kay na ni Action Josel. Ulaton mayan ni Secretary Duque. Ang hambal naman ni President niya, dapat gamit kita sa face shield. Ara lang sa ara lang sa ospital. Siling naman ni Secretary Duque, hindi. Over my dead body, dipinsahan ko, silingon kong presidente, hindi pwede, President. Debe, testingan tabi karon. Kung madipinsahan mo kung anong ilawag sa presidente. Hindi bla sagad sugid bla. Patup abla Secretary Duque. So amo ni ang latest no nga may impormasyon. Leo ko na ilawag bi. From Denmark, Sweden. Only Philippines uses face shield outside of healthcare settings. Sakto na. Mm-mm. Iba niya na panghaboy na tong official diya sa Guaw. Kaya nang ating hang mayong gabi. Musta ka mo danang? Dugay na way takilitan na no. Ano biking COVID nyo? May lang kasing gold digit ka mo dira subong sa Guimaras. Sige lang. Ang importante nga safe and sound kita. Hindi lang sagad sulay sa ulan sa mga pamilya. Kay budlay ang trangkaso. Once nga trangkasohon ka,
Kung si gobernador pa, laban-laban, gobernador defensor, laban-laban, COVID kagid. Kaya nabatyagan, subong ni gobernador Gumarin, daw trangkaso malang kuno ini. So, dapat halong gid kita tanan. No? Hindi kita maghatag kumpiyansa. 4 minutos na nakaligad sa alas 9. Yara sa atong linya ang presidente sang Iklawda. Iloilo City Loop Alliance of Jeepney Operators and Drivers Association. Hibaloon naton kung anong stand nila sa plano nga why na official sa iban nga mga lugar. No? Pero why tambalan pa kung anong nabutang sa guidelines. Tiko ng taga transport. Ano ay yan ang ilang nga mga instant na di? Budlay man to, mag-official ka samtang ka drive ka. Yawan kay kapin pabiga luluha mata mo, ayawan ka git. Panabon. Pangina trapo. No? Ti iba na mga riban, mayara sila nga antipara, nga ginasuksok. Ti kung pasuksokon mo naman sila official, anong matabo ni? Ha? Stigmatism gid gwaya eh. Mr. Mr. Raimundo Boyet Parcon, sir. Mayong gabi. Welcome sa Iloilo Newsline. Dupon mo, Johnny Diaz kagsiswit doon. Diyan, mayong gabi. Sir, daw subong nga gabi, mabalan nato ni kung ano ang mangin guidelines sa plano ni President Rodrigo Duterte nga kakasuning official ni base man sa Israeli experts. Pero why ta mabalan kung sa diin naton gid isuksok kamo sa Iklawda, anong inyong stand? Diyan, kung madayon ining plano sa atong presidente na kakason ining official sa atong sinidri nga mga pumuluyo na dapat lang ang maka-official right sa mga mall, pwede na o kung sa either sa mga area naton nga damo sang tawo, no? Pero dyan sa atong sinidri nga paglantaw kaina sa pag-istorya kaina, di ba mangkot naton ang mga iba naton nga mga lideres kaina na pabor sila na kakason ini nga official nga hindi nag-official atong sinidri nga pumuluyo kay ti tungod man nga may ara silang eyeglasses, may face mask pa sila kag dyan kompleto sila sa armas para sa may tawag naton nga COVID-19, no? Mayroon silang alcohol, kag mayroon silang sa atong mga salakyan na kita nga footbath na may sunrocks, so nang atong sinidiri nga mga barrier, plus ang atong sinidiri nga mga alcohol sa atong sinidiri nga mga salakyan, no? Kag dyan sa public transport, no? Hindi kita guro pwede gid nga maka-official kay ti mahangi, no? Nagkakadagdag ang imong official kung mag-official ka sa aton sinima public transport, no? Amo ni dyan nga iban sini nga gindakop sa LTO sa ligad nga mga binulan tungod man nga ang official din nagkakas nila tungod nga nagatabog, nagkakapalit kuning kaso hoypon sa ngani na dyan. Isa pa na official da nga kunali may initan gapilo dayon, no? Correct. Daw warat that soy bla daw sobra pa sa ginapanguyab nimo nga way gani pilo inay official gold pilang pilo kun naliminita na yet ti ambal ni secretary Duque dipinsahan niya kuno ning hindi ya makakasang official kay siling niya kinanglan makatag niya makabuligid sa mga puluyo. Dyan sa ang kay Secretary Duque, kay Secretary Ari na guro, no? Iyan niya kiti wala siya naguro gasakay sa public transport, no? Ti may salakyan sa private kag hindi makita pa sa mga public, no, nga ginagamit atong ini nga official, no. Dyan sa atong sini nga paglantaw kag sa atong sini diri nga kita man sini nga ini nga implement sini nga official dyan. Kaluluoy sini diri ang mga sa public transport, makaluluoy ining mga drivers nato, no. Kay ti once may ara ang pasahero nga wala nga official kag mapalit sa hangin, may tendency nga kakason sa mga commuters na to, ini mga official, no? Makita sa LTO, dakpo nila sa reckless driving. Amo na gani dyan nga pabor kita sinidri sa nga plano sa ato nga presidente, ngayon kaso nga ini nga kakason ng official, no? Ti gani ang syudad nato gani dyan, may gani nga city ordinance,
nga dapat maka eyeglasses na, no? Oo. Ang atong sinidiri ng mga pasahero o atong sinidiri mga drivers, no? Luwas lang dyan nga ara ka sa mall, nga sulog ko sa mall, luwas lang nga ara ka sa mga, for example, lang sa mga kadamaan nga mga taon, lagabi sa may mga ara ka mo nga mga tipon-tipo, dapat kin mag-official. Pero dyan nga sa mga public transport naton, doon sa aton paglantaw sini dyan, ngunit ini kay tanan-tanan nga mga health protocol na tuman na nato, no? Amo man gyapon, no? Ang natamo, ini paglantaw nato sini dyan, ini nga official gini dyan, yung negosyo na lang ni sa aton sini dyan nga, hindi lang sini nato sa gobyerno, no? Negosyo sa mga pribado nato nga mga na sektor, no? Kaya dyan, no, ang iling official, aton, nasampol na sa atong nga driver siya, in kaso nga implement nila ini, kag ang atong nga driver na official dyan, kag may para ka pa, may tendency mo bunggo ka, o maksidente ka. Kaya pag ginawa mo dyan na ya, si mo nga ginawa ya, tungod nga sirado ang mga pismas, may official ka pa, may ara ka pa nga eyeglasses, ay tendency ka nakapag, ano mo sining nga pananawan. Ako na dyan gani nga sa aton sinidiri nga kung in kaso kakason ini nga official nga ini nga tawag naton nga sa lokal ordinansa or sa aton sinidiri nga nasyonal ini nga may maging circular na ora imisi nila dyan hindi kita magsugot nga tani nga implement ini tungod nga daw hindi ini advisable sa aton sinidiri nga mga riding public kaya ti nagakakas, no? Kagkunitakod mo na, nagkapalid, no? Na may yaraan na pasero nga nagtabog ang official, no? Why na nakita, dagdag sa dalan. Kaya lang padulugon, gulpi ang aton nga drivers, kang official na hulog. Amo na dyan, isa ka rason naton sa public transport na dapat ginuwala nining official, kundi eyeglasses na lang, pabor kita dyan. So mabala nato nini karon si Secretary Francisco Duque siya subong kuno ang mamalabag dapat tani why nakita ni nag-facial nag-face mask sa yet mo kung nagpati lang sa iban nga mga lideres nga dapat may ara na nga bantay sa borders pareho ni sa Delta variant ginambalan na ni siya nagligad sa iban nga mga lideres iban senador sekretary anong paghimunta samtang may ato na to Delta variant dito sa Indiao. Okay, na utod. Okay, na ibalikan ta si Mr. Raimundo Boyet Parcon. Sa atong malisenas, kag mga viewers, ang atong na-interview subong si Mr. Raimundo Boyet Parcon, ang presidente sa Iklahuda. 12 minutos na nakaligad sa alas 9. Nagapamati ka mo dire sa programa Iloilo Night Watch sa Iloilo Newsline. Nakaukap man ang Gimaras sa Newsline. Sa subong nga mga tinyon, thank you so much sa mga Gimaras nonda, mayong gabi. Sa taga Hordan Gimaras kami, mayong gabi man. Ilabi na sa kay SB member, Hernani Galvez. So balikan ta, si Mr. Raimundo Boyet Parcon, nautod sa noy. Okay. Ara na sa? Busy ang linya? Okay. So, the testingan ta tawgan sa gyapon. Graphics Innovative Mind, Compute Techniques, Computer-Aided Services. Nahamtang sa Barangay Katilingban, Molo. Unhan lang gid ni sang Molo Plaza sa tadlong lang na sa Bureau of Fire Protection. Sagwa lang sang Longwin, no? So, kung gusto nyo, magpaubra sa mga tarpaulins sa mga souvenirs o kung lain-lain dira nga mga nga mga souvenirs sabi kag imprinta sa t-shirt ara dira sa kay Sir Manny Sanoy kag damo dira nga mga ulobrahon no o kung gusto nyo nga magpa-obra dabi magpa-design sang mugs na mga tumbler willing na sila magpa laminate sang ID nan ara da sa Graphics Innovative Mind sa kay Sir Manny Sanoy. Balikan ta si Mr. Raimundo Boyet Parcon. Jet, pasensya, nautod kita. Diyan, maganda na kaina sa natong do video na lubat kita, no? Kada subong din naka-charge kita. Mga diyan sa atong siguri nga rin lang to, pagi sa may rading public, no? Kung ikasugunan dyan,
nga upod kita upod nila na pangiling pag-implement sini nga official sa atong sige nga public transport kay ti sa nga naton kay na hindi dapat no nga implement ini kay ti meron ta nga eyeglasses ma-official ba kita kag meron kita nga pisma sa dyan. Oh, madamo ganyan nagambal, Mr. Parcon. Sang permero pa lang tani, kung nangudal na kita sa border ta, why nakita ni nataman, astang Delta variant ni nga gina kabalakan nato nga lin sa India, no, Indian variant ni, pila na ni ginambalan sa mga senador, si Secretary Duque, daw sa wala mas bungog ya, ti karong kay nakasulod na, nami guro siya to pabantayon tas borders. Sakto na dyan, no? Dapat nga sa mga border na to, no? Dapat nga stricto nga, no? Kag dapat ginang dila tani nga mga public official, no? Nga magbantay sila dila nga hindi na sila nga police, no? Kung ano dila, kundi dapat tani nga public official, gusto man sila mismo ang makasaway sa atong sinili mga pumuyo dyan. Oo. So bantayan naton karon yet kung ano ginmani ang mga resulta kag anong kaundan sang guidelines nga lawagon ni Presidente Rodrigo Duterte kaya mo man nga mo ginabantay-bantayan kay live namon dason karon na Mr. Parcon, thank you so much sa tinyon nga ginhatag nimo diri sa amon sa Iloilo Newsline na maayong gabi sir. Salamat yan, kag salamat sa Iloilo Newsline. Nabatian si Mr. Raimundo Boyet Parcon sa Iklahoda. So mo to ang iyaman nga pagtanaw. Nya titanawon tani karon kun ano mangin kaundan. Sa mimo ka guidelines nga ipagwa ni Presidente Rodrigo Duterte. Sa mga listeners naton, more power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. Gusto nyo magbakal sang itlog? Kadto kamo sa Eager Farm sa Barangay Balibagan, Este, Santa Barbara. Kay arada namtang ang Eager Farm nga ginapanagihan nanday Mr. William kag Juicy Lagman. Pwede ka mo makatawag sa 523-0039, 523-0039 o kung makatawag sa phone mobile number 0947-856-4729. 0947-856-4729. Mayo lang nga pagpamati kay Cookie Sato, Nani Taginota, kay Kagawad Melanie Regacho Cabalonga, Francisco Lindero, Gemma Cabalonga, Henry Vargas, Agnes Guinness, Oida Evalarov, Marie Eve Santilla, Marjoy Castiva, Manuelita Sibonga, kag Leo Arches. Sa mga gapangita sa restrado nga veterinarian, agod mapacheck upan ang inyong mga kasapatan, pangitaan nyo si Doc Ronnie Galia. Restrado nga veterinarian nga nabase sa San Miguel, Hordan, Guimaras. Handa nga magabaton sa mga client nga nagasagod sa mga ido, kagiban pa nga sapat. May clinic si Doc Ronnie sa ilang nga balay, sa likod sang Guimaras Provincial Capital. Kung nagamasakit ang inyo ido, dalan nyo kay Doc Ronnie Galia. 17 minutos na nakaligad sa alas 9. Ato ni check ang pagplastar kaina ni Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque sa COVID-19 situation sa pungsod. Diri niyagin isa-isa kung pila na COVID vaccine halin sa Sinovac, halin sa Pfizer, halin sa Moderna, kag iban pa nga mga COVID vaccine nga ginpasulod sa Pilipinas. Kag suno sa kay Secretary Roque, nagperma na ang Pilipinas kag ang Pfizer to para nga makakuha sang 40 million doses nga Pfizer. Ang mahatagan niya sini nga daan sang vaccine mga 158 million population. Ang mga vaccine nga na-acquire na masubra naman 100 million sa pag-isip-isip, no? Sang aton nga vaccine SAR Secretary Carlito Galvez. Yari si Secretary
Harry Roque. Ibinabalita na pinirmahan ng Pilipinas ang isang supply agreement sa Pfizer para sa pagbili ng 40 million doses. Ito ang pinakamalaking bilang ng bakuna na nabili ng Pilipinas. Ang shipment ng Pfizer ay inaasahang darating ngayong Agosto. At dahil sa supply agreement na ito, 113 million doses ng bakuna ang ating na-secure. Ito po ang nabili at bibilhin pa. 26 million doses ng Sinovac, 7.5 million na rito ay dumating na po sa bansa. 10 million doses ng Sputnik, 180,000 po dito ay dumating na sa bansa. 20 million doses ng Moderna, 17 million doses ng AstraZeneca, at 40 million nga po doses ng Pfizer. Idadagdag pa natin ang commitment ng COVAX facility na 44 million doses ngayong taon. At ang 1 million dose ng Sinovac donation galing po sa China. Suma total, ngayong meron na tayong inaasahan na 158 million na doses. Sapat-sapat na po para sa kabuuan ng ating populasyon. As of June 2021, 6 a.m., nasa 12,705,870 doses of vaccines ang dumating na po sa Pilipinas. 7.5 billion po ay Sinovac, 2,556,000 ay AstraZeneca, 180,000 ay Sputnik V, at nasa 2,469,870 doses po ay Pfizer. Ang tanong, kaya pa ba nating magbakuna ngayong bulto-bulto na ang supply ng parating? As of June 19, 6 p.m., nasa 8,222,759 doses na po ang na-administer sa buong bansa. At nitong Martes, June 15, ating nai-record ang pinakamataas na highest daily vaccination rate na 322,929. Kung inaasahan na maabot natin ang 500,000 daily vaccination rate bilang target. No? So kayang-kaya po ang ating target. Dahil napatunayan na natin na kapag sapat ang supply, umaabot na tayo ng 322,929 doses per day. Siyempre po, pag dumami pang supply, wala pong problema yung 500,000 per day. Now, meron po nagtatanong, kung darating po yan ng Agosto, yung 40 million, aabot ba tayo sa target nating 70 million by December? Siyempre po, kasi kung 500,000 per day po yan, 10 days is 5 million. So, kinakailangan lang po natin 20 days para po maubos yung first dose ng dumating na 40 million na Pfizer. Samantala, dumating kahapon po ang mga medical experts mula sa Israel Ministry of Health para ibahagi ang kanilang best practices. Kasama na ang vaccine deployment at vaccination program, cold chains and logistics management at data management ng buong Israel. Magkakaroon din ng site visits ang medical team ng Israel habang narito sa Pilipinas. Kung inyong matatandaan, ang bansang Israel ang isa sa mga bansa na nag-lift ng kanilang outdoors face mask policy matapos matagumpay na nabakunahan ng marami sa kanilang populasyon. Siguro po importante pagbisita nitong ating mga kaibigan galing sa Israel dahil nais din natin magkaroon ng maskless Christmas. Kaugnay nito, mamayang gabi ay magkakaroon ng Talk to the People address kung saan ang polisiya sa face shields ang isa sa mapag-uusapan. So yung mga nagtatanong, kailangan pa ba ang face shield? Ang malinaw po ganito ha, hindi na po kinakailangan ng face shield sa labas kasi hindi naman po inapila yan ng IATF. Ang inapila lang ng IATF yung pagsuot ng face shield sa loob kasama na po sa mga malls at iba pang mga commercial establishments at saka sa mga pampublikong transportasyon. COVID-19 update naman po tayo, no? Itong ranking ng Pilipinas sa mundo ayon sa Johns Hopkins. Number 24 ang Pilipinas pagdating sa total cases. Number 23 po tayo sa active cases. Number 131 sa cases per 100,000 population. At number 90 po sa case fatality rate. Meron tayong 5,803 na mga bagong kaso ayon po sa June 2021 datos ng DOH. Saludo po kami sa ating mga medical frontliners at nananatiling mataas ang ating recovery rate. Ito ay nasa 94%. Nasa 1,277,715 ang bilang ng mga nakarecover. Samantalang malungkot nating binabalita na nasa 23,621 na po ang binawian ng buhay. Nakikiramay po kami sa mga naulila. Nasa 1.74% po ang ating fatality rate. Puntahan na natin ang kalagayan ng ating mga ospital. Sapat ba ang ating mga ospital? Sa ngayon po, sapat. Pero mag-ingat po tayo dahil itong Delta variant nito mas nakakahawa, mas nakakamatay. Pero sa ngayon po, sa Metro Manila, 43% lang po ang nagagamit na ICU beds,
38% lang po ang nagagamit nating isolation beds, 32% ang nagagamit nating ward beds, at 32% ang nagagamit nating ventilators. Sa kabuuan ng Pilipinas, 57% po nagagamit nating ICU beds. Mapapansin niyo po talaga na dumadami yung na-ICU outside of Metro Manila, kaya tumaas po yung national utilization natin ng ICU beds, no? Ganun din po sa isolation beds, mas mataas po yung ating ginagamit nationally, 47%. Ward beds natin, 46%. Ventilators ay 36%. Sa ibang mga bagay, magandang balita po, pinirmahan po ni Presidente Rodrigo Roa Duterte noong June 18 ang Executive Order No. 139 na nagbibigay ng otoridad ng pagbibigay ng death at burial benefits sa Indigenous Peoples Mandatory Representatives or IPMR sa mga barangay. Inatasan ng DILG na pakikipag-ugnayan sa Department of Budget and Management at National Commission on Indigenous Peoples na alamin ang kinakailangang amount para makover ang payment ng death at burial benefits ng IPMRs sa barangays na namatay during their term of office at isama ito sa annual budget proposal subject sa regular budgeting process. Dito po nagtatapos ang ating briefing. Secretary Harry Roque, Presidential Spokesperson. So, mo tong update, mga 130 million nga doses na nakapreparar. Jutay na lang. Jutay na lang para makumplitong 158 million nga population sa pungsod. So, kabay pa, no? Nga mag-inaabot na initan ng tanan. Kabay pa nga wala sang ginapilian, no? Alalangay nga paghatag sang vaccine para talaptap man pabala, talaptap ang pagpavaksin. E-check ta na nga atong koneksyon nagikan sa Gimaras. Hara na? May nahitan ranto nga traffic enforcer, dakpo niya tani, sumibad gulpi. Daw nahapit sa kuno sang parte sa motorsiklo. Tabo, tumba siya. Yari ang report po kay Danny Villases. Dan, let's come in. So, dyan. Okay. So, dyan nagreklamo din ang captain forcer sa nagpabakar na lang siya kay bangod niya ang iyang paminga pagkadakpon na nagasakay sa motorsiklo. Bawod niya wala yung isang helmet, sabay yung magpadakop rin siya. So, gulpig lamang ko nung nagpalagyo ini subject ini. Kaya kung nga ang ining reklamo nga itaka traffic enforcers na igok pa sa tiil. Sa hanggang paglagan sa sining subject, ang suspect ang amoy nga motorsiklo dyan. So sa Blatter nga siling nga si Joseph Camilo Gabirinho di Alminasa, 25 anyos. Isa sa katapos ang pilad enforcers, ando ini sa dalam sa panuwas ng Benavista, nagtakop kong tani sa persona nga yanikitaan nga wala ini nag-usar sa helmet nga nagasakay sa motorsiklo. Kaya siling nga kadtuan na kag isitaw na di kag isuwan sa citation ticket apang gulpig lamang nga nagpadalagan ang ining isang motorsiklo ang abong suspetsado kung nga ang naigo kung salapay naigo in sa tiil ang amo iyang reklamo ng isa katilad enforcers sa banwa sa Benavista dyan. Why gito ma-identify Why gid ma-identify ang driver sa motorsiklo? May ara pero siguro kay kasi makuha ito ng ngalan sa bus. May ara na, na-identify na ko yung isa. So, ikuha ito ng bus ngalan niya. Report what kung pwede ato may interview man ining traffic enforcer kung pwede mapagigandang taman ining suspect ini sining gipablatter sa isa ka traffic enforcer sa banwas ng Benavista dyan. Now, sa Japon sa Benavista, hati duwa diri ka mga nagabadyang ista
ang ginpang takop pangtong fiskar ang ilasin nga mga ginabilyang isda bawod man sa paglapas ang market code number 27.7 sa Japon sa Banwa sa Revista ay hindi sila pwede nga magkabaligya sa isda na binigid no? Sa hindi designar nga baligyaan pang ining duha report na naglapas sa siling ko na nga market code sa bahay nga po sa nga panuwas nga Bonavista. Ang ginpang aristo o gindala ini sa may Bonavista Police Station lakit na ilas nga mga isda ang nagalambot niya sa 3 kilo Mosanday Marites Ilan 36 ng Poblasyon Juan Campo 40 anyos tanang sa barangay Esbarinsa sa Banwa Japon sa Bonavista nga nagabrigya ng isda kasi naprahibir nga area dito yun sa may sa akuman na inibitan nga lugar sa ang ining 3 kilos ng isda amo ni ang bilang display sa bilang ebinsya ng 2 ka mobile nagalapas sa sining market code kita patuman sa Banwa sa Bonavista. Ang mga nagpangsita ako agang fiskar sa mga isda na nobligya o siya po ang tilad team ito po na ni Paul Camilo 40 anyos ang boss ni Joseph Gavilinho 40 anyos sa Oman nga Banwa Tiana. Okay. Sa gihapon may isa man dili ka mga report na tutungan pa ini nga pagino kay kapiyak sang executive order ni Mayor na dapat alaw na masira na ang mga tuhay ng mga establishmento commercial pero may ara pa kuno nga wala nagatuman sini kung nga report dahil sa mga katapuman sa tilad sa bayan niya sa munisipyo sa Banwa sa Bonavista. So para mo na dyan, no, ang nakuha sila ng mga informasyon kag sa hapon na siling ko na ang ato na amon dili nga enforce sa siling ang lugar pagbigyan isda maduway na ni. Kaya dinapay balot sila. Nga dapat sundon nyo ang kanyang ginapatuman no, sa Banwa. Kaya hindi kita porbahan sa konsiyo municipal. Pag hindi iniiyan ni Mayor Reyes. Lamang patag si Mayor sa mga interview last time. Hindi niya iya kundi niya isang porbahan sa municipal. Abang mayroon magyapon ng tigapasabay. Kaya kita pandakop. Pagkasipigan nga dito nila nga buhi man. No? Pero tigaling sa pagsulundan. Dapat natin sila nga. Okay, Dan. Thank you so much. Salamat din dyan sa susunod makatapos ang Bonavista Police Station. Naman sa kay Police Captain Von Lamson. Thank you very much. Naman sa kay Police Master Sergeant Soberano. Madamugid niya. Salamat. Dani Villases, malas sa mga berita para sa Iloilo Newsline. minutos na nakaligad sa alas 9. Sang tinalikdan nga adlaw, may ara nga nadakpan to nagpulo pakilala nga safety inspector sa kuno sa Bureau of Fire Protection sa Banwa sang Sara. Ginpang sulod-sulod yato ang mga negosyo to sa mga negosyante ho. Pang inspeksyon siya hasta sa fire extinguisher. Kag sang ulihi alain to ya kay pakilala ya taga Bureau of Fire kundi gindakop. Yari nga ton pagpakigangot sa Sara Fire Marshal Station isip to Terso Obera. Sa tanang nagpramati. Oo sir, ini siya napakumukuno nga member sa Bureau of Fire na conduct ang inspection sa establishmento tapos sabihin na apprehend siya. Oo. Saan ulang siya na-apprehend? Sang June 19, 2021. Oo. So, may ara sa nga upod, sir?
Actually, sir, may upod siya. Pero ang upod niya araya sa kwan, araya sa sagwa. Daw wala siya na upod sa pang-sulod-sulod siya ng Isaya. Ang nagtagto sa mga establishment. Ano nga lang sang subject, sir? Ngalan niya si Tito Bernabe. Taga-diinggit siya. Actually, tumandok ni sa sir sa nga Dumagiti, kagong sabihin sa Subong, dire sa Estar sa Maya, San Dionisio, Iloilo. So may balay sa San Dionisio. Oo, siguro sir, okay nila sila stay. So, anong ipakita iya, sir, sa mga tag-iya dira sa mga establishmento? Actually, sir, sa pagpumangkot sa mga establishment sa business, dapat kilala na siya nga siya member sa Bureau of Fire kag makandak sa inspection sa mga establishmento. Ano amo na sir. Ano ko na inspeksyonon niya? Gina-inspection niya sir ang fire extinguisher. Dason? Oo, daw mo na. Kag gina-check niya. Daw mo na according sa aton nga mga witnesses. So, na ang taga-reklamo man na nagtawag sa amon. Kasi sir, ma-check ano da yun? Pagtapos siguro, check siguro kung ano ang kwan siguro kasi ginagawa nila sir eh. According sa flower shop na to, ginkuha ang ilang fire extinguisher. Sunod? Amo man na sir, ang ilang ginkuha pagtapos inspect, amo na po rin ang ginkuha. Inspect na naghambal na ipastel na, daw mo na. Parifel, naging kuha ang fire extinguisher kagindala nila? Kindala. Wala na kapan ang pagginkuha yan na kagintanaw, pero wala na valid ang flower shop kung gindala. Oo, wala na. Oo. Why man sabi na ngayo kwarta, sir? Wala na kong kapan, sir. Wala na kong kabalo sa transaksyon nila sa flower shop. Kung na ngayon kwarta. Kaya ang natabo na nila is nagtawag na nila sa flower shop kada mo ito na apprehension. Oo. Ang flower shop na sa Sara, amo pa lang na ang iya nga ginsulod. Ang iban? According sa kuan ang mga neighbor, daw amo man na ang gin-starte. Sa neighbor sa flower shop na. Oo, ganun sa flower shop lang, dito lang dito tutok ang dito siya na-prehend. Sa iban, sir, nga mga establishmento, usisa nyo kung nakakuha siya sa kwarta? Actually, sir, sa mga dagko ng ruins sa siminto, may mga sunod-sunod, yung mga dagmay lang na every niya ginagawa. Wala po, sir, takwa kung nakuhaan sila kwarta, wala. Ay sila abing nag-transaction eh. Ang kadiya mismo sa establishment siya. Oo. Pero why man na siya sa background, sir, sa Bureau of Fire? Why man siya nakasulod sa una nga miyembro sa Bureau of Fire? Actually, further investigation pa ina. Kaya gina-check pa naman ng iyang mga IDs niya wala. Oo. So, ang idea, sino lang nagpirma-pirma siya man? Actually, may signature mga to ato na dito sa police station. Masyad na ito nga evidence man. Oo. Oo, kaya may ngalan na ito nga fire safety inspector. Oo. Why nyo man sa Sergeng pamangkot nga ang nahimo yan nga sagad pa pang sulod-sulod sa establishmento nga hindi man sa miyembro sa Bureau of Fire? Actually, di pamangkot na sa sangaton nga kapulisan. Pamati na ng kapan sa Bureau of Fire kasi pinindorse ko siya sa Sara PNP. Ito mangkot na siya. Kasi ang hambal, wala sa salesman. Oo. So, salesman ang ipagwaya naman? Oo. Nag-pansa, gabaligya, pansa ng isa ka enterprises. ID niya. May ID na sa, may ngalan mo sa enterprises. Worker siya. Mo lang na galing, why ma-verify sa Mayo kung ang pagkanda sa inspection may kabaylo? Ang wala dito, sir, is ang inimo yung ang pag-impersonate niya nga bumbiro siya. Ginambal niya nga taga-Bureau of Fire siya. So, nag-inspection siya, nagapakilala sa nga taga-Bureau of Fire, hindi iya siya. Amo na, sir. So, amo na gani, sir, nga kung nagpakilala siya, butang balon, may ginakuha siya nga kwanto, nga kabaylo.
Siguro sir, kaya muna na siguro ang gimmick niya para at least malupos ang iyang transaksyon sa mga tagiya sa mga establishmento. Sa bagay, ginapadalman nyo pa man sa ginausisa nyo pa Yes, yes sir. Pinausisa din tayo. Oo. Mga kabaylo sina. Oo sir, oo sir. Ginabulubantan yung mga pila na kabilog ang sulod yung inspection sa? Sa amon lang yung record sa flower shop. Kag amon pag yung sisaon din intakto sa tupadya kay may balo na mo doon na kaniman nakatuan man before pa sa flower shop. Oo. Pero base may ara kang pangulagan sa iban pa, kag base may nabiktima, anong pagahimo is a photo obera sir? Go ahead. Sa tanan nga pumunuyo, kung baka may magsulod sa inyong mga establishmento nga nagambal nga katako sa isang Bureau of Protection, no? Pangitaan niyo siya sa ID, no? Kumambal sa nga inspection sa pangitaan niyo ID, kitandaan naton nga ang Bureau of Protection kung mag-inspeksyon na ka-uniforme na, no? Ka-uniforme na nga makitaan mo ang identity sa nga Bureau of Fire. Amula na nang mambal mo pag mag-vigilante kita. Kung matabuk ng amoy na, pagitaan yung ID. Kung wala sa'yo ipakita ang ID, hindi ka mumambal. O sige, matawag kami anak sa Bureau of Fire. Matuod di man nga member ikaw. Eh, gapangatan pa kita sa mga emergency appliance. Dila sa bugos na Sara. Anytime of emergencies, makatawag sa sa Bureau of Fire. Basta ang taga Bureau of Fire, antes magwa sa opisina, complete uniform. Yes, sir. Mag-inspeksyon na nag-uniforme na, sir. Oo. Sige. O, pag may mga mission order kami, sir, ginapakita. Mayara gina nga may papel gina nga ginapakita kag. Mission or inspection order. Si SF Otto Terzo Obera, ang Fire Marshal sang Sara Fire Station. Saksak sinagol lang gina double time ta kay base gol pilamla ara ng presidente. Anong pagtanaw nyo? Mahimo sa bago guidelines o kung tumano ni President Rodrigo Duterte ang eksperto yang nga sa laligan nga hindi pagkakason ang official. Nagambal na to nga dan si Secretary Francisco Duque. Niya, over my dead body, dipinsahan ko. Yodia. Ti eksperto nga daan, ti eksperto, sulod man ang Delta variant. Dahil siya eksperto. Nambala na sa nga bantayan na, nga way pa man nagsulod, ti karong kay nagsulod na, Secretary Duque, ikaw naman yagwa Arso tao dyan. Hindi, taghuol. Pasodlon yung pasodlon. Parang magbutang sa lang alam mapumuloyo. Para may gamiton sa eleksyon. Di gamiton niya nga kung kwarta. Hindi gamiton nga alibay sa eleksyon. Kaya kung magdamo, sino pa makadtos presento? Kakadto ka, hindi face-to-face? Yan ang matabo. Basi dalang ka ng baluta, kagi ka dito, pilapan mo, dason may madala. Ti sigurado ka nga, dagdag to sa baluta? Sa balot box? Sadyan mo. Kinanglan, mangin na vigilant kita dire. Hindi kita magpadala-dala, magsiling nga, damo COVID. Sala man kita. Hindi. Relax. Ay basi, wala kakbalo, ginagamit ka lang. Si Mayor Jerry Triñas, naga-alboruto, nga daw ginahatagan kuno pabor lang isang COVID vaccine to yung Metro Manila. NCR Plus. Ti kita diri damo ang na-infect sa COVID, di daw wala kita yung ginasapak. Di nakalabot ng reklamo ni Mayor Jerry Triñas. Din pa nga daw ginatudlo na subong Mayor gani ang responsibilidad sa DTI kag sa DILG.
Kay hambal sang DILG nga why masunod ni ang pagsulundan ni sa task force. Kay kung MECQ ka, hindi ka makabukas insigida sang non-essentials. Ti ginrisguan ni Mayor. Ti ano hambalya? Iya karon kay na magbukas tada kay MECQ kay gutom na mga tao. Ti karon pasiradan nyo. Ti bala ka mo da pasiradan nyo na. Daw ginaduso subong yan ni Mayor nga kung nalik pasiradan sa lain isang DTI kag DILG. Ang pamangkot sino nag-request babaw nagdakang-dakang nagpadala to sulat hasta mga ginpangabay pa mga business sectors, ginpangabay pa medical staff nga sulat kamo sige sulat para mapaidalong kita sa MECQ. Ha? Sino nagsulat ni? Anong ginbasihan sang IETF ni nga gindeklarar ding lawag ni President Duterte nga MECQ? Hindi blang sulat ninyo, Mayor? Pakadto dito? Karon ibalik mo to yes dalom? Kaya muna ning galburuto na? Tita ni primero, wagin isip-isip nyo mananay Nga naara na ta sa MGCQ? O basi mabutang ta sa lang alang? Basi domino effect ni sa aton? Magsinggitan mapumuluyo nga gutom na? May mga pagsulundan ka mo, tiyang rason ni Mayor niya, ara man sa DTI, ginapanugutan man nilang mga amo na MECQ, may ara ka mo yung pagsulundan niya sa DILG, under kas DTI nga. Tiyan mo ni ang ginatanaw natin nga miscommunication. Ti mabudlay ni, kung ipasa mo to, yung manghinaw ka imuya, pagkatapos ang mga pumuluyo, yung makaluluoy, sagad ka mo, wangal nga MECQ, bakal ka mo motorsiklo? MECQ, mabakal ka mo 1.9 million para motorsiklo, ihatag PST mo? Tinonto. Ang clamor ni Mayor, nakalabot to sa Malacanang, ginsabat ni presidential spokesperson, Harry Roque, kay kapangayos Mayor sang dugang COVID vaccine diri. Kaginakusara niya to ya Manila niya kamo na lang daw. Kami partihin man diri. Sakto na. Dapat mapartihan kita diri. Pero sila nga binga ang imong responsibilidad, ang imo tong damayara lapses, ipasa mo ya sa iban nga mga ahensya, hindi naman na yan sakto. Yari si Secretary Harry Roque sabat sa clamor ni Mayor Jerry Triñas. Reaksyon po sa sinabi ni Iloilo Mayor Jeronimo Jerry Triñas na kaya sumisipa ngayon ang kaso sa mga probinsya ay dahil sinunod ng national government ang rekomendasyon ng OCTA na ibuhos ang supply ng bakuna sa NCR+. Ano po ang mensahe nyo sa mga taga-probinsya lalo na't pakiramdam nila tila pinababayaan sila ng pamahalaan at hindi pinaglalaanan ng mga bakuna kontra COVID-19? Unang-una po, no, bagamat wini-welcome namin lahat ng suhestyon, may sarili pong dalubhasa ang IATF. Mantakin nyo naman, buong DOH kabahagi ng IATF. Halos buo na ng UPPGH, kabahagi ng IATF. No? At meron pang Ateneo Med School, no? na kabahagi rin ng IATF. So, hindi po tayo nagkukulang sa mga eksperto na magbibigay ng kanilang rekomendasyon. Siyempre po, kinukonsidera rin ang OCTA, pero I can assure you na hindi lang po OCTA ang pinakikinggan. Number 1. Number 2, hindi po totoo kasi na sumunod tayo sa OCTA. Sa totoo po, 32.2% lang po ang napunta sa Metro Manila Plus areas. At yung the rest of the bakuna na tinatanggap natin, iniikot pa po natin sa buong Pilipinas. Number 3, nung lumalabas nga po na yung mga areas na hindi naisara sa pamamagitan ng ECQ, MGCQ, dyan po tumataas ang mga kaso, nag-order nga po ang Presidente ng equitable distribution, damihan ang mga bakuna doon sa mga lugar na lumulobo mga kaso, at yan naman po pinapatupad na po natin ngayon. At kay Mayor Triñas, isa po ako sa tinetext niya, and I can assure Mayor Triñas na unfortunately, pagdating po sa taas ng kaso, ang solution po talaga ay mask, hugas, iwas. At kabahagi ng solusyon, siyempre po, ang bakuna. Pero
kumakalat pa rin po ang COVID dahil hindi po sumusunod ang ating ilang mga kababayan doon sa pakiusap na ating presidente na magmask, hugas at iwas. Bagamat sabi nga po ng presidente, yung mga lugar na tumaas ang kaso, magkakaroon po ng mas maraming bakuna. Pero ang dahilan po talaga ng paglobo, yung kakulangan sa mask, hugas at iwas. Yan na po ay established fact. At saka yung mga new variants po, dahil sa new variants, mas nakakahawa, mas dapat matindi ang mask, hugas at iwas. Hambal ni Sekretary Harry Roque, mas, hugas, iwas. Mas, hugas, iwas. Amo lang ng balya. Mas, suksok. Hugas, kamay. Iwas sa damo, tabo. Amo lang na ang hambal ni Sekretary Harry Roque. Harry Roque. Agawad BT Malyon Talavera, mayong gabi. Salamat sa pagpamati. Di black conforme ka kagawad? Ang imong lapses, hindi mo pagpasa sa iban. Kaysa lain na. Bad na, bad. More power, Iloilo. Bringing more to life. More power, Iloilo. Bringing more to life. Ay Sir Jonathan Cabrera, kay Joy Fantilaga, mayong gabi dira sa inyo sa More Power. Salamat sa pagpamati kay Federico Galang, Ivan Lacson, Nejma Tupas, Nika Marecasya, Ridan A. Gaheto, Cirilo Tupas, and kay Manang Boyboy. Load Lift Trading and Services, isa ka construction firm nga nagapang-ubra sa mga building, kapareho sa mansyon kag mga balay. Nagadesign man sila sa mga balay, depende sa inyo nga budget. Ang ila opisina are sa Block 5, Phase M, Francisco Homes, Geho, San Jose del Monte City, Bulacan. May kapabilidad sila kung parte sa engineering and maintenance contractor of big supermarket sa Luzon area, ilabi na sa Ayala Alabang Village, Muntinlupa. Pwede nyo makontak si Engineer Joey Diaz paagi sa mobile number 0939-812-6336 o kung pwede man mag-email sa maria_rosem@yahoo.com. Kaya kagawad Milane, men kabalungga, mayong gabi sa mga pumuluyo sa North San Jose, South San Jose, mayong gabi sa inyong tanan. Pamilya Talavera, Cordova, Bautista, La Pascua, Villanueva, Prado, Ramos, no? La Pascua, Guiñez, mayong gabi sa inyong tanan. CL Diaz Poultry Supply nga namtang sa Barangay Bagakay, Cagacienda Conchita, San Dionisio, Iloilo. Nagabaligya sang sari-sari nga mga feeds para sa baboy kag manok. Mayara man ginabaligya nga mga bulong para sa mga kasapatan. Pwede pa kamo makaayo, ilabi na kung alang-alang ang inyo dala nga kwarta kay mahapos istoryahon si Cheryl Lucendo Diaz sa mga suki nga nagakuha sang feeds. CL Diaz Poultry Supply. Kung gusto nyo magbakal sa Buko Shake, ara sa Sweetie Buko Shake sa Barangay Kamalig, Haro. Sa sulod sang terminal sang series, pag sulod mo sa departure area, yara sa right side. Ang itaan nyo lang ang Sweetie Buko Shake. May small, medium, large, may yaraman sweet cream. Ang mga service crew na approachable na, hamba lang kamo, mangkot lang kamo. Kag ang ginagamit, puro-puro ginangalubi. Puro-puro ginangabuko astang iyang atubod, ginatimpla ina. Kaya mo na ang advice sang chemist. Kaya ang chemist amo na daya nagtimpla sang Sweetie Buko Shake. So, ang ice, purified ina. Ang iyang tunaw, ginainom pa ina sang mga tinawo namon. Kami man mismo iban pa nga mga vendors,
aga pangayo na da sang tunaw kay namit mo ang ginagamit pagid nga kalamay raw sugar. Ha? Agang ang tubod na puro-puro gina. Standard na ang timplada na da. So, hindi nyo na makitaan sa iban. Dira lang gid sa Sweetie Boko Shake sa Ceres Terminal, Barangay Kamalig, Haro. I-check ta naman ang koneksyon naton sa probinsya sang Iloilo. Upod sa kay Ruel Arbael. Mga natipon nga mga informasyon. May kang tanan sini sa mga nagakalahinabo. Kag matistingan ta karon nga basi malabo taman ang PIO sang IPPO kay may 142 ka mga pulis nga gin-deploy na sa probinsya sang Iloilo. Yari ang report upod sa kay Ruel Arbael. Well, let's come in. Trixie Faith and Sweet Dawn kag subong man sa aton sining mga viewers and followers nga nagatutok sa aton kada gabi diri sa Iloilo Newsline maya dayeg nga gabi sa inyo tanan. Yari nang balita nga aton sining madulong nga nagkalanabot diri sa probinsya sang Iloilo sa subong adlaw. Una diri ang pagdakop sa aton sining mga kapulisan sa top 9 most wanted sa banwasang Miagao. Kakon sa din nadakpan ini siya sang Pavia PNP kag sang Miagao PNP dira sa barangay Balabag sakop sa banwasang Pavia no. Ining suspitsado kag kilala kay Smigol John Tyson, 24 anyos, nga residente sang Ilawod, Miagao, Iloilo. Ini siya ang wanted sa kaso nga sa paglapas sa PD 1602 o kon illegal gambling no. Kag may rekomendar nga piyansa nga ang korte para sa iya nga 30,000 pesos no para sa iya nga temporaryo nga kahilwayan. Subong man Sir Janino sa dugang naton nga balita no sa kaangot si sining ang pagdakpan na isang wanted, isa naman kalalaki no nga wanted sa kaso nga grave threat no dakop sang Pavia PNP sa isa ka subdivision dira nga sakop sa banwasang Pavia. Ining suspitsado gin kilala kay Romel Fernandez, 57 anyos, nga residente sang barangay Hanipaan, Cabatuan, kag may pending o kon may wanted ni sa no sa kaso nga grave threat nga napitsanang iya sining warrant of arrest no nga sa tong February 5 pa no kag may 36,000 pesos ini sa nga piyansa no para sa iya sining temporaryo nga kahilwayan. Subong man sa banwa naman sang Dumangas no dakop man ang ining sa ka wanted no sa pag palupok no sang isa ka armas tuthang. Ining suspitsado gin kilala kay Joseph Flores no 39 anyos sang barangay Nanding Lopez, Dumangas no kag ini pagviolar sang RA 10591 no kag mayara ni siya nga 2,000 pesos no nga piyansa no para sa iya sining temporaryo nga kahilwayan. Ini mga suspetsado nga mga nagkaladakpan Sir Johnny yara na sa tagsa-tagsa ka mga paginakop no sang kapulisan da sa tagsa-tagsa ka kabanuanan nga kung sa din sila nadakpan kag natalanan no ang pag-turnover sa ila sa korte. Sa dugang nato nga balita Sir Johnny no isa ka barangay kapitan no isa ka barangay o punong barangay no dira sa banwasang Concepcion ang ginpasagaan sang kaso no ining sa pagbayular sang Article 208 sang Revised Penal Code no o kung ining dereliction of duty. Ini siya ginkilala kay punong barangay Melvin Obilios no isa ka barangay kapitan dira sa barangay Batiti, Concepcion, Iloilo. Formal nga ini siya ginpasakaan sang kaso kagina sang aga ako sa diin ng ining barangay kapitan no nagkonsente no kag wala nagpabaya sa iya sining obligasyon bilang amay sang barangay tungod may ginhiwat dira nga despedida party no sa iya sining barangay sadtong June 30 no sang ligad nga semana kag masobra 39 tanan ka mga nagalate no sa sining despedida party kag gin-test no ini inong mga nagalaten kag siyam gid na ang positive no sa sining mga nagalaten no sa sining nasambit nga party akon sa diin that time Sir Janino na yara pagyapon no ang probinsya sang Iloilo sa MGCQ no kon modified general community quarantine status akon sa diin ginabawalan pang mga mass gatherings kag subong man sini ang mga party.
So leksyon na sa aton sining mga barangay officials kag subong man sa mga barangay kapitan nga kumo kamo dira ang amay isang barangay kag iloy isang barangay dapat bantayan ninyo ining mga gina-implement naton nga mga health protocols kag subong man sining mga restrictions no sa aton sining mga barangay tungod pwede kay mo gid ma-filean sang kaso nga dereliction of duty no. Sa duwang naton nga balita Sir Johnny no, isa naman ka vehicular accident ang natabo dira kagina no sang aga manugod to no kagina dira sa barangay Amamaros Pututan Iloilo. Kung sa din ning salakyan sang BGMP Pasay no, nabuguan sang isa sini ka auto nga ginadala ni Mark Anthony de la Cruz no nga 24 anyos nga residente sang Ortiz Iloilo City kag nabuguan ning marked vehicle no sang Ocon escort vehicle sang BGMP Pasay nga ginadala ni ang driver sini no ay ning ginkilala kay Jail Officer 3 Crizalde Agdalipi 40 anyos no kag may sakay ni siya or mayupo din siya nga duwa ka Jail Officer 1 nga ginkilala kay Giovanni Kabusbusan 34 anyos kag subong man Jail Officer 1 Kevin Pio 24 anyos nga natabo ining insidente kagina mga alas 11:20 sa ngaga Sir Johnny kag ining nakabunggo no maniho ni Mark Anthony de la Cruz ining isa ka auto no nga itang inisan Almera nga lininisa sa Iloilo City pagkadto inisa sa dra sa Dueñas nga nag-overtake kag nadulaan sang control no kag timing gid no nga pag sumalang niya kag nagasumalang man ining BGMP Pasay no ining escort vehicle nga ginadala sang tatlo sining ka jail officers kag salampok gid ining duha ka salakyan kag nakaagom no sang pila sining tanan no pating suspetsado nga ini kag tatlo ka mga jail officers kag gilayon nga gidala sa Iloilo Provincial Hospital kag ining suspetsado no kon ara karon no sa paginakop sang Pututan PNP kag ining isa no na confine pa no ang driver sang ining escort vehicle sang BGMP nga si Jail Officer 3 Crizaldo Agdalipi no confine pa sulbong dra sa ospital sang Pututan Provincial Hospital tungod nga nagreklamo pa inin nga sa pagpalalakit sang iya sing lawas kag may fracture din isa sa iya sing tulan. Apang duwa niya ka upod no duwa ka Jail Officer 1 ang outpatient department lamang. Gilayon naman nga gina-release no dara sang attending sang ila sining attending physician. So subong no ang suspetsado ngayon yara na sa paginakop sang Pututan PNP kag wala pa naton mabalaan no kung ano balang probably no probably mapasito naman lang ining mga jail officer no. Apang wala pa mabalaan sa ila sining commanding officer kung wala pasakaan gid ining kasong suspetsado tungod sa pagabunggo niya sini sang marked vehicle sang Ocon escort vehicle sang BGMP. Sa duwang naton sining nga balita Sir Johnny no 142 ka mga bago graduates sang Public Safety Basic Recruit Course o ining PSBRC no ining mga aton nga mga bago nga mga kapulisan mga dugang sa pwersa sang Iloilo Police Provincial Office kung sa diin ini sila magapaydalom sa field training program sa pito tanan ka mga municipal police stations diri sa probinsya sang Iloilo sa banwasang Oton no ka Miagao, Dumangas, Kalinog, Pututan, Haniway kag Pasay City. Magapaydalaw mini sila no sa 6 ka bulan sining field training program. Kung baga do mga ano ini sila Sir Johnny no kung baga sa estudyante ning mga OJT bala naton, mga on job training naton kung baga. Kung sa diyan pagkatudluan ini sila sa mga police functions, pagka isang patrolling, investigation kag subong man traffic management. Kag siyempre no lauman na naton sila no nga mag-augment sa aton sining mga quarantine control checkpoints. Kag ini sila no under sa supervision sang ila sining mga field training officers no nga mga PNCOs man upon police non-commissioned officers. Kag lauman naton ang mga police presence naton no ang ila aton nga mga police visibility naton diri sa probinsya sang Iloilo no nga mga dugang na gid no tungod 142 tanan ni sila ka mga bago graduate no sang PSBRC nga magadugang sa pwersa sang Iloilo Police Provincial Office. Sa dugang naton sining nga balita Sir Johnny no ugot nga pagbantay sa mga border control checkpoints ang ginmando no sang Provincial Director sang Iloilo Police Provincial Office ni Police Colonel Gilbert Guerrero sa tanan nga mga kabanwanan no nga nagamand sang quarantine control checkpoints ay striktohon ang pag-check no sang mga travel pass, sa mga travel orders
Tungod naka-receive no ang aton sining nga gobernador no, Governor Toto Defensor Jr. sa mga halin sa mga concerned citizens nga nagareklamo nga ang aton sining mga kapulisan no, medyo hindi ko nahugot ang pag-check no sa mga travel pass sa mga naglalabay sa mga quarantine control checkpoints. Kung sa diyan Sir Johnny no sa mga QCPs nga na no mga quarantine control checkpoints no, naga-check ni sila sa aton sining mga travel pass nga gina-issue sa provincial government o kon municipal government sa aton sining mga LGUs kag subong man sa mga barangay no nga kung sa diyan ning mga barangay naga-issue man sang travel pass pero 1 day validity gid lamang no, kag subong man sa gina-issue sa man nga mga travel pass kag mga travel orders kag letter order no nga alin sa mga private companies sa ila sining mga employees no nga nagatrabaho nga ginatagaan ni sila sang travel authority kung travel pass kag letter order o kung travel order nga para makabiyahe adlaw-adlaw no kag makalabay sa aton sining mga quarantine control checkpoints. Kag ginpasalig no sang provincial director sang Iloilo Police Provincial Office nga istriktuhon sang mga kapulisan ang pag-check sang sining mga travel pass agod nga hindi naton pagalimtan no ining main purpose ang sining mga checkpoints no sa mga border control checkpoints nga ining pagpatuman sang health protocols no para matapna ining COVID-19 no ining pagdamo no kung pagtaas ang cases sang COVID-19 sa probinsya sang Iloilo. Kani sa aton sining mga pumulyong Ilonggo nga kung wala man lang kamo sang importante nga mga hilikoton ka mga appointments, much better nga mag-stay at home na lang gid ganay kamo for the meantime para matapna na naton ng pag-search no sang sining COVID-19 cases. So mo yadong madulong naton nga balita Sir Johnny no nga nagikan diri sa probinsya sang Iloilo ay ni si Roel Arbayal para sa Iloilo Newsline. Dos minutos na nakaligad sa Last Jess. So salamat gid sa report sa atong koneksyon live and direct sa probinsya sang Iloilo. So amotong consolidated nga informasyon ang sa punong barangay Tuya sa Batiti Concepcion gin-filean sa Sunday Election of Duty kay way gin-stop ang despedida party to nga may 12 ito nga nag-positive magluwas sa 12 ang OFW positive man. Hambalan na gid sila ni Gobernador nga wala sang mass gathering pero ara pa. Iyang kapitan dapat look out niya ina kuntani. Di daw pariyulan nga ginpabayan niya, that's why natabo ang hindi dapat matabo nga mass gathering. Lihog lang kwambal kay Sir Lindero nato na report na sang atong koneksyon ang inog interview ko si Yatani. Thank you again naton, thank you again. Thank you sir. Thank you again. Okay na? Okay na? Okay. Sa mga transport groups, sa mga may salakyan, bantayan nyo boss, saka naman ang presyo sang gasolina, diesel, kagano to gani, kerosene, boss, saka na naman. Point na 70.75. Daw tanan lang, saka nga saka, pandemya pa kita, hala saka. Hangga panahog lang ni short ta. Saka lang nga saka mo. Standby ka mo ha. Kaya ginaulat-ulat ta kung anong oras ni talk to the nation ng presidente. So, kung magtakop gid man kita, pero standby ka mo, balikin nyo karon kay possible may mga importante to na mga pagpahayag naman ng presidente. Diyan mo na yung
Imo niya, ang iban nga mga sekretaris, ya pinanguyab na itong gabi na mo. Di senior citizen ba eh? Yan ang tabi, kaya mo na yung trabaho. Amo na yung oras ang presidente. So, amo na yung balantayan naton karon kung ano oras mahambal ang presidente. Kung ano oras ni karon naton bantayan nga maghambal ang presidente sa Pilipinas. Hindi ka mo magabiya. Relax lang, relax. Iyog lang like, share, and follow. Ang Facebook page sang Iloilo Newsline sa Gimarasda mo man. Ang YouTube channel sang Iloilo Newsline paliog lang sa subscribe para ma-notify ka mo in case nga may iarang insidente, mabalaan ninyo insigida. Sa mga manonodlo, kumusta ang inyong 5,000 nga allowance? Cash allowance, dapat matag na sa mga inyong mga regional directors ang DepEd before nga magumpisang ang klase 2021-2022. Dapat mahatag na. Suktan nyo mga division na superintendent nyo. 5,000 nga allowance nyo. Kaya nga nabukaran ni siring mo. Siling nila sila pa-reproduce ang self-learning modules. Gali na usisa ni Congressman Rodante Marcolita ang mga manunodlo. Amoya ang nag-reproduce. Ang ila kwarta amoy ang ginagasto. Hindi gasto halinto sa pundo nga mga bilyones to. Di na to nagkadto. Gintukob na sa bakunawas babaw. So ipangatag nyo ng 5,000 nga allowance na. Ay talamyawan ka pa be? Sige, tamyawan na. Diyan, mayong gabi. Kwanto sa kuno si mo? Mapa-ads to si mo? Ato lagi na. Ikaw na bala da. Sige, sino pa? Sa mga taxi drivers, kay Parera All Gordobeda, ba kampanya man sa? Kay sa iyang pamilya, sa kay Jan. Dako man Japon dyan. Love naman ni si Jan mo. Okay lang. Sige lang dyan. Anong tabi karon kay COVID pa? Kay Toto Chal. Okay ka lang da Toto Chal? Okay. Sa kay Jaw. Di Jaw. Practice ka na. Wa ka da sang baton. Kaya practice ka announce. Kaya sa uli ikaw di bulos ako na. Si Toto Jaw. Mapisan gini. Timprano pag natapos siya ubray kag mamati sa dasong kay Tito yan. Kagawa da Lunasco. Kay partner da Sarinto. Musta ka na? Ayos lang. Sabay pang okay lang serbisyo Aton mapulis nga nagapulaw-pulaw mayong gabi. So dire lang kita kutob sa aton nga pagpangalagad. Standby ka mo. Balik na karon ang live kon ara na ang aton nga presidente nga magahambal. So God bless us. Ako si Sweet Don Gomarcha Diaz. Ako naman Johnny Yanson Diaz. Madamo nga salamat sa inyong nga tanan, listeners and viewers. Mayong gabi, Pilipinas!